kahapon ginambal ni Mayor nga may isa dira ka department head nga subject for suspension ay kalain. We have Councilor Al Victor Espino. Councilor, may aga si imo sir. Action Art may aga, and of course sa tanan naton nga tagpalamati sa mga suki sa imong programa sa Action Radio labi na gid sa mga taga Bacolod, maayong aga sa aton tanan. May aga sir, singkunan no ning himuon tani dapat ni agud ma-secure. Do tanan na malang nga code kag QR code ginahimo na sa karon nga administration. May naga-ideya pagigapon piki nga mga dokumento sir no? Well, yes, Action Art. That is why sa termino ni Mayor Alvi Benitez kung na-appearance ang aton mga tagpalamati na binigit sa mga taga Bacolod, nagapaninguha gid kita no sa idalom sa administrasyon ni Mayor Alvi paninguha gid nga ma-kayo no or ma-address ang ini nga mga problema nga sa ako nga paglantaw Action Art as proven by the documents at hand no on hand nga madugay na ini nagngasahi nga practice dira sa aton nga Bacolod City Government Center. Hindi magdubo sa 22,000 ang aton nga mga registered businesses sa siyudad sa Bacolod. Okay. At mga 23,000, no? I stand corrected. 23,000 ang mga registered business sa siyudad sa Bacolod. Buti nga doon, mas madamo pagid gani Action Art ang mga negosyo kung initanan na registro sa insakto kung natagan sa nagkaigo ang mga permiso sa siyudad sa Bacolod. Yes. So, ang innovation Action Art na ginobra ni Mayor Alvi sa pagtungko niya is to attach the QR codes, no? Sa tagsa naton ka mga business permits nga nagahalin sa siyudad sa Bacolod, Business Permits Licensing Office. No? So, sa dili, kung wala ni innovation kaysa una, kung ano lang ang ginapirma ang gagwa sa BPLO or, no? Ay, ang ako niya paglantaw ni Action Art that they are enterprising but unscrupulous people nga nag-aobra sini no nagapaagi ni kung gusto may mga kita negosyante nga hindi maka-invest ng ilang oras na magkadto sa BPLO ang ginaubran nila siyempre naga-employ sila sa ginatawag naton nga mga fixers or subong ginatawag na runners Action Art. Yes. So these people among silang mga very innovative, give it to them nga ang mga QR codes kay may QR codes na subong ginasaylo nila yung Action Art no Diyos. May isa kita dito ka negosyo ang iyang nga negosyo was retail no nagabaligya bla retail nga merchandise ang pag-scan sa iya QR code sa nagligang semana sa atubang ni Mayor Alvi ang nagagawa iya laundromat or lalabanda Diyos. na updated ang laundromat pero ang iya negosyo duwa na katuig exist ay gid dali iya na rehistro sa Business Permits and Licensing Office sa siyudad sa Bacolod. Okay. Ginkwa ang QR code sa isa ka negosyo nga updated kag gintapik sa iya nga business permit. Apang pag-scan sini wala nagatugma sa negosyo yang So, ang problema which I am also trying to address, ano karon ang matabo sa legitimate ka business owner nga sa ulo niya nagbayad na siya no? Correct. In good faith sa mo. Diba? Nagbayad siya. Ang sala niya lang kay runner ang iyang naging paproseso. Pagsalig. Mga magproseso. Now, what happens to this business owner? Kay religious man siya nga nagabayad. Gina-update niya man ang iyang business license. Pero, ato galing ninja to ya, sala niya dili niya. Ay, hindi manihan niya dito ya ang business owner. So we are also duwa pagit ka problema wala labot ka napikian. Okay. Ang aton nga mga negosyante nga gusto man naton buligan nga ano ba na nang natawag sa in good faith nagabayad siya pero wala galit galampot sa syudad ang ginabayad niya, no? Yes. So amo pag there are damo sang komplikado nga mga pamangkot nagatuhaw bahin sa sini nga problema Action Art but nevertheless ang sa inyo nga sanggunian panglungsod upon also the direction of Mayor Alvi may isa pa ka innovation nga ginaobra Action Art so that mas mabudlay pagid ang pag-fake or pag-manufacture sa mga documents sa Linson City Hall, no? Sa kapon nga adlaw, si Councilor Tabi Saison, kanang inyong representasyon, Councilor Al Espino, hiwat sa isa ka public hearing bahin sa pag-usar sa mga ginatawag na security papers, no? Okay. Para nga usaron sa atong nga mga documents opisyal sa siyudad sa Bacolod. Kaya hindi lang actually business permits Action Art ang ginapiki, no? Ginapiki pagid ang
senior citizens ID, Sus. ang aton PWD ID, Kumakon. ang ini nga mga may mga basta may benepisyo kay subong Action Art, let us give it to the Philippine government nga kung may edad ka subong, you are accorded certain benefits like 20% discount kung senior citizen ka na sa imo pagkaon kag bulong, di ba? So hasta ini Action Art gina-fake. So at Grabe. to the disadvantage of our business establishments and our city. Makon mo na. Pero galing kay Siling Kukon, ini nga mga tao nga mga unscrupulous, no? Gahimo sa hindi mayad, kung naras lagi apon sulod na, bisan ano guro nga security paper ang gamiton mo da, basi amo man ang gamiton na sa pamiki na? Sa ako na lang to, I will give benefit to the doubt to our people yes, sa syudad. No? I do not want to hurl ay mag-aboy isang sugilanon nga Yes, sir. Yes, sir. nga base sa sulod bala Action Art. Ang ako nga ginalantaw yung subong, may mga enterprising din nga mga tao, either aton empleyado sa una, Okay. kabalo ka kadamo kita sa ginatawag na job order casuals, Aha. na ka-insindi man sang trabaho. It could be them, no? So amo pa ni nga kinahanglan naton ma-pinpoint gid kun sa diin kung may kolusyon bala ang ini nga mga persona sa aton nga mga tao sa departamento. This is a process nga kinahanglan naton ginatawag na validation gid Action Art, no? Okay. So I am giving the benefit to the doubt ba maluoy kakabay pa nga wayag interest ang hinaslo ng atong nga mga empleyado sa City Hall. Kapon nagambal. Ang ako lang yung Silang galing mayor niya, ambot na sir ba itong suspension sa isa di ka department head? Di department head niya ang isuspend? Yes, that is correct. That is confirmed. However, I will reserve my right to comment Action Art kung ma-serve na din ang notice sa iya. Yes, sir. Iutik ko lang karon sa iyo. Kabalo ko naman guro kung sino. Ito No, kung hindi. wala, ang bala ko karon kay iutik ko sa iyo. Okay Magkot lang ko karon si mo kay gapon ro ya mo kubla kay mayor magbal siya mayor sino to. Kay ginamang pamangkot siya din nga floor, anong gender, hindi gid si mayor siya. Ulatan yun lang Siya na ma-anunsyo. But as of this morning, kabalo ko na ano na pen na o nasulat na ang iyang suspension order. It is a Okay. matter of implementation. So, ihutik ko lang si imo karon Action Art. Hindi Yes, ko sir. kahanginan. Ihutik ko si imo karon kung anong ginobraya. Okay. Wow, perte. By the way, ang imo meeting, ang conference to nga inbitawon mo si Major Liba, way patuya, sir? Well, Action Art, hindi lang niya akong nag-imbita. Correct. Ang SP. Ang SP. Yes, correct. Nag-propose ang Committee on Transportation nga ang chairman ina si Councilor Alex Espino sa isa ka resolution ipatawag si OIC head, no? Okay. Bitaw head Major Junji Liba sa sanggunian panglusod sa isa ka committee conference. Bahin sini sang isa ka tinaga nga gimbuyan niya sa isa man katatapan din isang media sa siyudad ng Bacolod nga kung sa diin and I quote, no, that isang iyang hambal, and I have permission from the anchor of that radio station na naghambal siyang kulang-kulang ang mga provisions ng sanggunian panglungsod Yes, sir. sa aton nga mga ordinansa, which I cannot accept. The entire sanggunian panglungsod as an institution does not accept, no? So amo nang rason naton gipatawag naton siya. Yes, sir. Sige, manawag lang ko ron si imo para sa ngalan ni kay excited ko. Salamat kid idol. Thank you. Yes, I know. Thank you, Action Art. May aga sa aton tanan. Salamat. Action